Mga kapuso establishmento kag apat kabalay sa dalan Halandoni sa Haro, Iloilo City na sunog. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Our Lady of Lourdes, Haro. John? Jert, nagkinarankaran ang mga residente pasado alas 2 kainasang hapon matapos nga madasig nga mag-ibwal ang kalayo diri sa Barangay Our Lady of Lourdes, Haro, Iloilo City. Suno sa mga residente, Jert, nga ito na ka-istorya, nakibot na lang sila sang gulpiyada nga nag-ibwal ang kalayo sa balay sang tag-iya sang isa ka catering services. Sa inisyal nga impormasyon suno sa Bureau of Fire Protection, 5 tubtob 6 ka mga balay ang ginlamon sang kalayo. Madasig nga naglapta ang kalayo bangod sa mabaskog nga hangin kag kalabanan sa mga balay kag istruktura ang human sa mixed materials. Ginatudlo nga naghalin ang kalayo sa catering services kag madasi nga naglapta sa kaingod sini apang initanan ang padayon pa sa karon nga ginaimbestigaran sa mga katapo sang Bureau of Fire Protection. Namtan pakagina sang news team ang pila ka mga empleyado sang catering services nga ginahingagaw pagwa ang ila mga gamit nga nasalbar bago ini malamon sang kalayo. Maswerte man nga nakagwa sa mga balay ang yara sa sulod antes nga ginlamon sang kalayo. Padayon pa ang investigasyon sa karon sa makatapo sang Bureau of Fire Protection sa ginhalinan sang sunog kag kabugusan nga balor sang halit nga ginbilin sini. Paglabot sa piyak, hindi na ginamo masalbar tanan. Kasi ginamo ba siya nga ba siya? So hindi na kami kaso nung asobla nung basi malipong kami bla. Padayon pa sa karon, Jert, ang clearing kag mapping operation sa makatapo sa Bureau of Fire Protection sa ginbilin nga halit sang sunog. Ang mga latest dire sa Barangay Our Lady of Lourdes, Haro, balik sa inyo dira, Jert. Madamo gen nga salamat sa detalye kapuso John Sala.